Sa number 3, mga manugbaligya sang bulak nga maapektuhan sang joint development project sa Manukan Country sa Bacolod City nagalaom nga masaylo sila sa lugar nga yara lang sa gihapon sa reclamation area. Kabahin ang may 18 ka mga flower vendors sa kilid sang Father Ferrero Street sa mga maapektuhan kag natanan na mapahalin sa tiyon nga suguran sang SM Prime Holdings Incorporated ang pagdevelop sang 3-hectare property sa syudad sa reclamation area. Gisiling ni Glenn Amar, presidente sa Bacolod Flower Vendors Association, nga wala sila nagapamalabag sa tuyo sa syudad pero nagalaom sila nga masaylo sila sa lugar nga malapit lang sa gihapon sa reclamation area. Kabahin sa ilang ginatan-aw nga sarang masayluan ang dalan sa atubangan sang Pope John Paul II Tower. Ginatun-an Manila ang posibilidad nga magsaylo malapit sa Bacolod City Government Center kag sa ginadihon nga Ascenso Yuhum Housing Village sa Barangay 8. Ang Committee on Markets and Slaughterhouse kag City Legal Office ang ginapaabot magadialogo upod sa ila antes pa ang nataran nga pagbalhin sa ila sa masunod nga mga binulan. Ang number one namon nga option sa Papjunpol. Sugtan kami nga dito, nga wala na kami diya pa sa sulod. Pwede man kami dito. Okay diya sa amon ng kwan, pagsulod sa mga salakyan kag gani. Okay diya sa amon ng kuno namon yung bahagi ka ang sales namon o daily. Oh,